Komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. DYEZ Action. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, lasay 54. Mga kaaksyon, may gabi kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. DYEZ Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Di malaon naton lakas ang panahon pero medyo alang-alang pangaton sa ring Kuana Provincial Disaster Management Program Division. Hamo na, nasa mga utod naton nga naga-monitor sa sining pagpangalagad naton sa mga gabi. Ang aton pagpahanom do mas always tiyo na. So nagapuyo kasigad sang baybay sa idalom sang Taytay kilid sang kasubaan kag kabakyasan, alerto lang gid 24/7 mga kaaksyon. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, lasay 55 na subong nga adlaw, yari kita Sabado, Nobyembre 20 na 2021. Mayara na gidamang makaksyon sang 35 dias ang nabilin kag Pasko na. Kadasig sang panahon, no? Kuha na lang isa ka bulan kag 5 kaadlaw Pasko na. Samtang 42 dias ang nabilin, magasaylo naman kita sa panibag-o nga pagpanghangkat sa aton sini kabuhi amo ang tuig 2022. Action Firing Line. Bukas na aton sini Facebook page mga kaaksyon. Type lang dira actionradiobacolod.com.ph. Sa web naton YouTube Plus, ang Twitter account mga kaaksyon. Ang aton sini nga text hotline 0963-757-0874. Ang aton sini palamangkutanon subong nga gabi mga kaaksyon. No? Pabor bala kamo nga i-drug test naton ang mga presidentiables naton, no? Kay daw ang iba nagadudagid, no? Kay may ara kag may matuod ang ginhambal ni Presidente Rodrigo Duterte nga may nagagamit sang cocaine mga kaaksyon. Action Firing Line. Aber kon kamo abi ang papilion, abi kon pagustuhan, dapat i-drug test ta sila. Na check nato nabing inyo sila mga komento, basahon ta na karon para kamo mangin kabahin man sa aton sila nga pagpangalagad kang inyo sila komento do mga anchor man kamo. Action Firing Line. Oo, kay si Senador Bongo kag si Pacquiao gasinggitan sa subong sa kami. Sugot kami magpa-drug test. Action Brian Borden. Action Firing Line. On board na, Tob lasay, so kon las 9 ang tak na subong gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line. Ano ba lang nagalina gumba nga balita sa aton sini nga pagpangalagad? Ang katapo sang Highway Patrol Group makaaksyon o kon HPG, no? Wala untat nga nagapatigayon sang pagpatigayon sang pagpamantay sa mga salakyan, motorsiklo kag iban pa to check kung inibla nga mga salakyan may kompleto nga mga papiles o kunway. Action
firing line. Mayo man nga ginahimo sang HPG ano, and may one time big time sila kuno nga dinakpanay tikon ikaw da nga way man lang sang diferensya kag way man lang sang kakulangan ng imo sini nga motorsiklo kon sa lakyan dira, way kag dapat hadlukan sang mga tropa nga mga LTO kag mga HPG kag mga enforcers ha. May ara ka lang ORCR pagkatapos ang motorsiklo mo hindi lang ya kwan, hindi lang dalagkong tambutso da nga daw maglupok man mag-agi sa damo tawo. Tapos may ara ka lang imo lisensya, may helmet ka. Why kag dapat kulbaan bisan mag-1,000 pada nga taga LTO kag HPG ang maglaray sa dalan. Action firing line. Ang nagareklamo da ang wala gid kompleto na number 1 gid nga mga reklamador na sila. Ang iban nga balita mga kaaksyon, oy, grabe man nga tabo sa isa ka call center agent kagabi no, patay gid sining aksidente. Ang inkwentro niya diri Land Cruiser niho sa motorsiklo ang ginasakyan sang biktima. Action firing line. Mapaginahinay gid labi na gid kunyari kamo sa mga highways mga kaaksyon diri sa Bacolod abi kung kaysa do gasalig kabla nga ang dalan tawhay kibot ka lang sa intersection may nagahagunos man. Action firing line. So kung ikaw nga nagamaneho sa imo salakyan, dapat ikaw mismo amo ang magpundogid sa mga intersection, no? Kung man mo nang pagpundo mo na panilag ka wala tuo kag kun libre hala tabok hindi kay magduro diretso katapos sa gida. Action firing line. Ang iban nga balita mga kaaksyon, timayo ho kay ang Mambucal Mountain Resort natala na nga pagabuksan para sa paglagaw-lagaw no ba sa aton sa nga mga utod halin diri sa Bacolod kag Negros Occidental kag bisan din ka pangabahin sang Pilipinas sa Nobyembre kon Disyembre 1 na. Action firing line. Matapos ang mga bolapit man duha ka tuig kag siradhan ini kay ginhimo nga quarantine facility ti mabukas na ho. Pero ano bala ang mga requisitos nga dapat ninyo pagabuhaton before kamo makapadulong sa Mambucal. Action firing line. Kag ang biyahe sang Vallecar Transito from Bacolod or Negros Occidental going to Region 7, Oriental Negros kag Cebu makaaksyon nagumpisa naman subong nga adlaw. Do kanami lang no. Nagapatimaan nga ti nagaamat-amat na gid balik sa normal mga kaaksyon. Action firing line. Pero hindi lang magkumpiyansa ha, kay kadelikado pa sang panahon si COVID-19, ara lang gyapon sa kilid-kilid naton dira. Action firing line. Diriya sa syudad sa Bacolod, ti mga vaccination, di subong ya, ginabira-birahan gid, no? Mga booster shots, mga kaksyon sa mga frontliners naton, ginaplastar na tanan-tanan, may naumpisahan naman gani, no? Ti mayo, may mga bulo booster, kay nga ang ining bakuna, sa sulod lang isang 6 ka bulan. No? Pero hindi gid man dayon madula ni siya. Mas importante ning bulo booster nga ini sa mga frontliners naton, mga medical frontliners naton nga ti naga sulay sang baslay sa matag adlaw nga tanan dira sa hospital. Action firing line. Kag diri sa Bacolod maka-action check naton abi karon kay inabalang ginatawag naton maka-action nga dito sa Metro Manila ginaabisuhan naman subong ang mga ginikanan nga dapat ang inyo sa mga kabataan hindi pagdalon sa sulod sang mall. Baw. Kung isa ning IETF bala kag DOH, IETF gido nga mo naga-govern sining mga pagsulundan ta subong naga-atras abante daway piho gidyang nga mga information ha. Action firing line. Diri sa aton sa Bacolod subong kag Negros Occidental at ang mga malls naton diya pili ka lang may bago bata may ara gina stroller makaksyon may ara sang mga kabataan tara na gid no ti sulbong hambal sang ITF kun pwede lang pwede gid kagwang kabataan nyo pero dapat sa mga open space area hindi sa mga malls mga kakson. Action firing line. IT karon ano naman doon hindi mamaintindihan abita klarohon abi kaysa alert level number 2 all ages pwede na kagwa mo. Pero kung ikaw nga ginikanan, gusto mo nga mangin safe pag ang imo kaugalingon kag kabataan nyo da, nga sagit na gini sila kadala sa guwaman. Action firing line. Oo, way pa man gid sang lagawan, subong kag ang kabataan, tabla hindi gini iblang mamilit. Kung ikaw nga ginikanan, among mangindi, ano man bing ila, bing nga puder gid sa ginikanan man, para sa ila sa nga safety, abi. Action firing line. Sige, amat-amaton, tanay karon sa pagpangalagad makaksyon sa aton sining action firing line tonight. Pero ari may isapan ka balita karon plus tani
kay ang BJMP nagahingyo nga himuan sang ordinansa ining pagpalupad sang drone malapit iya sa mga aprisuhan diri sa syudad sa Bacolod, Bakaksyon, kumbaga ipalayo kay base mo pa ning source sang nagasulod nga illegal nga droga. Aksyon Brian Warden, Aksyon Firing Line. Sige, manglugayawon ko danay mga balita sa nasyonal makaksyon na kay damo man balita sa nasyonal kon COVID-19 ang paghahambalan ti subong nga adlaw may panibag-o nga kaso nga 1,474 1,474 mga kaaksyon, no? Tani sa no pa ni magdubo sa zero man. Aksyon Firing Line. Nagapabili na lang sa 22,070 ang aktibo sa ning COVID-19 nga kaso and then 46,903 ang nagkalamatay na mga kaaksyon. Haba na mga updates sa ring COVID-19 subong bay ganubo sa 1,000 nagligad na itong adlaw ang nubo siya. Ang bakuna mga kaaksyon, grabe nga bakuna subong ginabot sa Pilipinas. Kay may nag-abot nga Pfizer sang BioNTech mga kaaksyon 609,770 doses ini, no? Nag-abot diri sa aton Pfizer ina ha. Kag may nag-abot man nga 1,306,000 nga Moderna mga kaaksyon and then 2,805,000 ka shots sang Sputnik V, no? Kag 5,000 ka shots man sang Sputnik Light. Duwa ni siya mo may Sputnik V kag Sputnik Light mga kaaksyon. Tikon bakuna lang paghambalan sa pagkadaghan karon diri sa pungsod Pilipinas. Aksyon Firing Line. Hambal gani sa mga otoridad dito sa Metro Manila, sa mga doktor naton, siya kon may tsansa nga magpabakuna subong pabakuna na kamo. Kay nga libre pagid ini. Aksyon Firing Line. Kay ang ginhatag sining mga bakuna nga ini sang FDA, ini balang ginatawag nila nga emergency use authorization, EUA nga ginatawag, so meaning libre. Hindi na paghulaton pa sa mga utod na tondira nga maabot pila ka adlaw nga ang bakuna baklon mo na iya sa mga drugstore. Aksyon Firing Line. Di ba patakabalo sang presyo sini, no? Ti ko mag Pfizer kita tati ini mahalalon, Moderna mahal man. Ang ini mga Sputnik mahal man ni posible. Ti subong nga libre pa pabakuna na kamo. Aksyon Firing Line. Kay prangkang istorya ining si COVID-19 ya da maga pangabuhi naging kita iya aksyon Henry ding nga ari ni sa palibota. Although nga ti mapugngan ini siya sa paglapta kag masuno sa mga eksperto ha, hindi lang kay sa pungsod Pilipinas kundi sa iban pa nga mga kapungsuran nga ang ining bisan ang World Health Organization ining si COVID-19 magalawig pa sang 2 tubtob 3 ka tuig sining kalibutan. Aksyon Firing Line. So kung hindi ikaw na bakunahan kag natapikan kada padayon ini siya nga naga-rotate kag naga-mutate man no tanan nga mga kwanda nagasugpon-sugpon, nagapasa-pasa ini siya. So hindi matapos. Pero kung vaccinated kita tanan, ang bakuna, ang virus nga ini, must-stop naton siya. Aksyon Firing Line. Pero klaruhon ko lang ha, hindi mandatory niya, choice nyo na nga di ka mo magpabakuna. Why ko di nag-agda kag nagapilit gid sa inyo. Klaruhon ko na dayon ha, kay base ibla matirahan naman tadi, kita yan nagahatag lang kita sa aton na hibaluan based sa aton sining nga pagpangusisa sa mga research naton halin sa iban nga mga pungsod, mga kaaksyon. Aksyon Firing Line. Sige, ang booster shot sa ginatawag, ang IATF nagpahanugot na sa mga OFWs naton kag sa mga seaman bala naton mga nagasakay sa barko. Gintagaan na sila sang puder nga makapa-booster shot sila makaksyon sa sulod sang 4 ka bulan, no? Kabalo kami mga pungsod nga hindi magbaton gidto kung wala ka nakapa-booster shot. Kay tigatahaw siya gani mo ang bakuna mga kaksyon gatahaw ini siya, no? So dapat pasundan mo ni siya. Ang iban subong nga mga doktor ka mga nurses naton, mga medical technologists naton, nga nablang nga pangabuhi sa ospital, ang iban na apat na sila natublukan ganimo. Aksyon Firing Line. Di kita yang ari man ang isagwa nga layo-layo man nga sa mga viruses dira sa ospital, ti pwede nga ka padugay-dugay lang pahatag tanaanay sa ila. Kay mas kinahanglano na nila. Pero kung pwede man lang nga makapabakuna kita bisan once lang,
at least na may contribution kita sa pagpatay kapag dula sining kay COVID-19. Action firing line. Sige, ang iban nga balita makaksyon sa national Boariho, si Senador Sherwin Gatchalian, monitor gid sa may mga kwartabla sa bangko, sa mga insurance, mga kaksyon, kung ano pa dira, pareho kay aksyon ante may mga kwarta ni aksyon sa bangko, no? Ang yang mga income bla sa yang sugar cane tubla. Action firing line. Kabalo ka, may isa ka persona ang nabiktima nga ang iya sining kwarta sa bangko nga nagabalor sa ang 1.7 million pesos. May mga credit cards. Ang tigayon nga nakawat mga kaksyon, bangod sining mga pulo panawag sa ila nga mga tag-iya sining kwarta. Action firing line. Si Senador Sherwin Gatchalian nagpalayag or naghimo sang Senate Bill number 2287 or ginatawag nga Financial Products and Services Customer Protection Act mga kaksyon nga natuhoy ini sa Bangko Sentral sa SEC kag iban pa sa gobyerno nga dapat hatagan naton sa nagakaigo nga proteksyon ang mga utod naton nga nagadeposito sang kwarta sa bangko. Action firing line. Kag ini nga bill mga kaksyon para man sa mga bangko kag sa mga telcos, telecommunication like mga Globe, Smart, ining dito subong, PLDT, ano pang iban dira, no? Di ba mo ni sila? Nga dapat hatagan man proteksyon ang mga kliyente sa mga bangko matapos nga makawatan or nahack ang SIM card sang isa iya ka kliyente sa bangko kag nadaligid ang 1.7 million pesos niya. Lakip na mga credit niya to. Action firing line. Credit cards. Ano ang ginhimo mga kaksyon? Ako personally may ara kita sang kabalo kang amo ning sweldo diri sa Action Radio Bacolod. Ginapaagi niya sa bangko. Gina ATM ini, no? So may mga number kami na sa bangko. Ikaw dira nga may kwarta ka sa bangko subo nga nagamonitor ikaw. May number ka na sa bangko mo, no? Ang kasami nga ginahimo sa bangko ilabilagid kon maayo ka nga nagadeposit ka. May kung kaysa may naga-text na sa imo, may naga-offer sang loans, may naga-offer sang kon mga car loans, mga house and lot loans dira, credit cards, naga-offer anything nga pwede ka makabakal sa ila paagi sa imo kwarta dira sa bangko. Action firing line. Now, agakabatunan ko niya, no? Agakabatunan ko ni. Tapos may manawag, sir, good morning, ma'am, like that, sa bangko, amno ko mani mo na. Ang ini nga tabo makaksyon sa babae, gintawgan man siya. Kag may gin-offer sa iya, galing way gid na palayag ko na nung gin-offer mo. Hasta nga tag ginaghilisugot sila ikiti. Inablang maghambal ka nga halin kami sa amos ni nga bangko ho. Di ba may deposito ka de? Amo ni mo na, may loans kami, basi gusto mo, mo na. So, nagkagat ining babae, mga kaksyon, kiti naanad Okay mo nang hampang sa bangko Igo murahon, na-hack na ang iya sini nga SIM card. Pagkatapos, gintawgan nila balik atong number, hindi na makontak. Gin-check niyang kwarta sa bangko, wa na'y unod. Action firing line. Sono, dire sa Senador Sherwin Gatchalian, ang ining pagdihon niya, dapat tagaan gin sa pagtamod kay proteksyonan ang mga kliyente sang bangko, kag proteksyonan man sang telcos mga kaksyon, ang mga SIM card sang mga kliyente nga ini. Action firing line. Teka mo dira nga nagakabaton, paki-check nyo gid permiya, siguraduhon nyo gid ha. Kay para mapiho kay base bla madisgrasyang kwarta nyo sa bangko kag kun ano pa dira. Action firing line. Ang iban pa nga balita sa national, suspender anay. Anyway, si Kwan gali, si Manny Pacquiao kag si Bongo, gusto gid nila magpa-drug test Siya mapa-drug test kami suno man sa mga huluhagyat sang ibanda nga ti pa-drug test dapat ang aton sa mga presidentiables
para masigurado nga hindi sila nagasuyop sining cocaine kag ano pa dira legal nga droga. Action firing line. May napabati-bati ano to daan si Presidente Rodrigo Duterte mo, na? Subong mga kaksyon ining duha nagahambal. Anytime mapa-drug test kami. Why gid kami problema? Atiho Action firing line. gasalig man na sila kay why gid man ni sila gagamit pero kung na nagagamit na matyagan ko subong kakatol man ning ulo yung kanang himuon niya mo. Action firing line. Pero ang iban nga balita sa nasyonal mga kaaksyon, amo ning ginakabalakan man subong mo. Bisan prangka, bisan taguon ta pa or taguan pa ni Presidente Rodrigo Duterte ang iya sining kahangawa makit-an kag mabatyagan man nato na. Ini balang pag-imbestigar karon sa International Criminal Court, no? Sa ginaligar nga crimes against humanity, drug war ni Presidente Rodrigo Duterte nga administration. Action firing line. May nag-file ni kaso diyan dito sa ICC ang mga pamilya to sang alleged nga ang ilang nga mga pamilya ginpamatay nga walang kalaban-laban, ang iban hindi mga ni involved sa illegal nga droga, may mga napasibangdan lang. Action firing line. So ang ICC nag-conduct sa investigation against Duterte and his administration. Now, nagsuspender anay ang investigation sang ICC suno man sa hangyo no sang gobyerno Pilipinas dito sa embahada sa Netherlands mga kaaksyon. So gin-stop anay pero padayon ang ilang sini nga paghikutar sini para lang gid nga makit-an kag mahibaluan kung ano ka matuod ang mga allegations nga ang sa likod sining pagpanumba sang mga ginaligar nagasuyop, nagabaligya sang illegal nga droga, ang mga biktima sang pagpamatay sa mga land conflict kag iban pa, amo iya ang administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte. Action firing line. Now, ang ICC naghatag sang leeway sa ila. Sa gobyerno ta kay nag-ayo gani mo, no? Nag-ayo gani. Now, sunod diri sa Malacañang, ang ICC wala gid sang jurisdiksyon nga mag-imbestigar diri sa aton sa pungsod Pilipinas. Kay kon pamatian tang Malacañang, mismo si Presidente Rodrigo Duterte nagpalayag nga kon imbestigahan gid man siya dapat diri lang niya sa pungsod Pilipinas. Action firing line. Tigaling kay may ara kita sa International Criminal Court na ginatawag, miyembro kita diri. Although sa nagligad ginkakas ini, gusto ni Duterte nga kakason ang Pilipinas under sining ICC, pero ang ICC tinagapadayon sa ila sining nga trabaho. Action firing line. Tiambal sa Malacañang, hindi kami magpati nga ang ICC may ara sang poder diri, no? May ara sang poder diri kundi wala gid sila sang poder mga kaaksyon, no? Wala gid sila sang poder suno sa Malacañang. Mismo si Presidente Rodrigo Duterte nagahambal nga hindi siya dapat mahadlok suno sa iya. Kay way sang jurisdiction gani mo, suno siya abogado man ni siya. Action firing line. O abogado man ni siya, may ideya gini siya sa mga law investigation nga ginatawag mga kaaksyon. So subong nag-suspender anay. Pero daw na untat naman ang pinatsanay pungsod Pilipinas, no? Pagsulod sining pandemya, daw naghuluhulpa gidman, no? Daw ay gidman niya nagdamo na, daw nagkulukalma na gidman. Pero kung kaisa, may ara sang ginagmay. Sa nagligad, grabe gito ya kay ato balang ara sa sulod sang prisuhan, alkalde, ara sa sulod sang prisuhan, allegedly nagbato sa pulis. Action firing line. Patay, nga mo na abla, no? Kag iban pa mga kaaksyon. Online sa firing line. Ari sa aton nga linya si Attorney Jomax Ortiz mga kaksyon, mga ngunsi, holang kit siya. Attorney, may gabi, welcome to Action Radio Bacolod, din Action Brian Morden. Sabi action dahil sa ato din ang maupong na isang action video. Aha. Mayroon gabi mo. Yes, natawagin kita Attorney kay Baloma naman ang kabug-usan nga Pilipinhon nga si Presidente Rodrigo Duterte, isa ka abogado kag kadamo naman sa nagyan sa kabuhi niya sini, presidente naman gani, but according sa iya nga ang ICC wala gid sang jurisdiction nga mag-imbestigar sa iya kag diri sa Pilipinas, Attorney, no?
why lang gid abi na padalman ni Presidente Rodrigo Duterte sa Malacañang kung anong rason nga hindi pwede maka-investigate ang ICC diri sa aton. Attorney, si mapaglantaw, anong jurisdiction may ara gid man o kon wala, attorney, si ICC? At ang parola is mayara yun nga mayara nga jurisdiction ang ICC because kita nagpirma kita sa tinatawag na Rome Statute sa 2011. Aha. Di ba nga signatory kita sa tinatawag na Rome Statute o na nga itong nasyon. Kag ang mga crime, isa na ka mga crimes na ginabugin ang crimes against humanity. Okay. So ini ang drug war, natuol ini, na-fall ini under sa crimes against humanity because ang tanaw na nga initial sa prosecutor sa International Court sa International Court na initial violation kag falls under sa ginatawag crimes against humanity. Dali gida, Kaya attorney, Yes. manawag kami balik, attorney, kanugon kadami sa imong explanation, galing kami medyo naga-utod-utod, manawag kami liwat abi, attorney. Okay. Okay, kabalo ka sa attorney Jomax Ortiz, kaklaro yung mag-explicar mo. Dali, babalik kita tawag la shit Jason Y bina sa aton sini nga pagpangalagan. Action Firing Line. Para matapos bilang aton sini nga agam-agam kag pangduha-duha bla kon may ara sang jurisdiction si ICC o kon wala. So ang first na mention kay na ni Attorney Jomax Ortiz, may ara gid sang jurisdiction. Kiti nakapirma kita, it was 2011 ang Pungsod Pilipinas nga kabahin kita sining mga mention na to kay na ICC may mention sa kay na, I forgot lang. So hindi makapalagyo gid si Presidente Rodrigo Duterte. Amo tong mention ta nagligad nga si Presidente Rodrigo Duterte gusto niya magpapili sa pagka-vice presidente para mahatagan sang immunity o galing kiti ang vice presidente ang presidente lang yung immunity, ang vice presidente kag iban wala mga kakson. Action Firing Line. Balikan ta sa attorney pasensya gid naga utod-utod kita, attorney, ha. Attorney. Okay, Action Okay. Bray. Ari, Good evening, no? Sa aton dira mao ko tagpalamati mayong gabi. Klaro na gid, attorney. Go ahead, attorney, kay na before kita na utod. Attorney. Ay, Action Bray. Yes, go ahead, Okay. attorney. Una gid, ini ang ginatawag nga Rome Statute. Ginhimo ini ang International Court o kon ICC sa 2011. Yes. So sa sina nga international agreement, signatory dira ang Pungsod Pilipinas. That is why kumo nagpirma man kita dira, we agree nga ang aton nga head of state just in case makakomiter sang crimes against humanity, Okay. pwede na siya matry sa ginatawag nga International Court. Amo na subong ang ICC. Now, Okay. ugaling pagpungko ni President Duterte sang 2016, pagpungko yagid beginning July 1, no? So good siya. Noon time of June 30, 2016, covered na ang kwan nga kubiranda subong ang Pungsod Pilipinas sa among International Court, no? Okay. Kag sa tungod sina ang tanan nga nakomiter ni Presidente Gong ato ang gina-claim nila nga war on drugs na fall in a sinara kag ang Pungsod Pilipinas nag-withdraw. Yes. Nag-withdraw kita sang March na 2019. So in short, ang hambal sang International Court nga dapat ang tanan nga krimen pwede sa gyapon beginning June 30 noon time until nga nag-withdraw kita sang March 2019. So ang gina-prosecute ini amo lang ini nga mga krimen o kon mga ginatawag nga extrajudicial killings Okay. nga natuon sa sining period, no? Kay nag-withdraw na ta sa March 2019. Ina gin-announce na ni Secretary Roque Yes. na nag-withdraw na kita and therefore wala jurisdiction ang International Court. Aha. Pero ang tindog sa International Court
nga may ara sila jurisdiction, assuming for the sake of argument na nag-withdraw ang Pungsod Pilipinas, Aha. just the same, sang wala pa siya maka-withdraw, covered siya. May case na. Karon mamangkot ang iban. Ano ang nung sabayo to may? Karon mamangkot ang iban. Nga ang hindi gali matry ni gali si President Digong mag-amo sini. Di buot silingon, hindi ka makapile criminal dire sa aton nga korte because immune from suit siya under sa Philippine law. So any case filed against the president, i-dismiss na sa Yes, korte. correct. That is why, if you will recall, nagligad nga mga 2 to 3 years ago, si Senator Laila de Lima nag-file siyang ginatawag petition for habeas corpus. Kaya nagreklamo siya nga dapat hindi pwede ang presidente nga mag-encroach sa iyang privacy kay pati iyang ang iyang sixth life Aha. gina-intran pa ni President Digong. Aha. That is why nga nag-file siya sa Korte Suprema nga pauntaton ang presidente sa komentar publicly na siya involved sa ginatawag nga may mga sex scam, may kuan siya, may video. Tapos naghambal pa si President Digong na silinga way kakabalo Senator Laila de Lima nga imo na nga ginahambal sa ang imo conversation, may nagatap na ina siya na foreign government. Okay. That is why on the basis ang statement ni President Digong, nag-file si Senator de Lima sa Korte Suprema to stop him from making public statements about her. Aha. So ano ang hambal sa Korte Suprema? The President is immune from suit. Okay? So meaning, you cannot file any case against the President, dako man akong gamay, kay immune siya from suit. Ang iban mamangkot, aran na sa konstitusyon, wala na nakabutang sa konstitusyon. Okay. Nga ang President immune from suit. Ara lang na iya sa 1973 Constitution, ginklaro na the President is immune from suit. However, under the 1986 or 1987 Constitution, wala dira nakabutang. Kung wala nakabutang sa Constitution, makadto kita sa desisyon sang Korte Suprema. Sa 3 ka kaso sang Korte Suprema, nagsilinggid ang Korte Suprema na the President is immune from suit. Now, so, in short, makafile kaya, hindi mo mafailan ang president. However, kung ina siya a crime against humanity, ang International Court now can conduct investigation and prosecute him. Even sa nga nagapungko pa nga ito nga presidente. Hindi makahulat ang International Court na mahulat pa siya nga ma-expire ang terms ng president antes siya makapasaka sang kaso. No? So, Okay. locally, hindi ka pasaka, pero ang International Court, makapasaka siya, even if the head of state or president na nagapungko pa lang siya, Aha. pwede na siya mapailan. That is the difference between sa kaso lokal kag kaso International Court. Kaling ang problema sini, action break, kay ang International Court nag-suspend. Yan, Nag-suspend sang nga i-indict siya kay ma-conduct pagid sila further investigation. So ina nga suspension pabor ina sa aton nga presidente Aha. kay President Digong kay mauntat anay the possibility is base matapos lang ang term niya sige panigyapon sang investigahanay. Di ko magamo na nga sige pa investigar ang pamangkot nga daso na muni. Pwede siya bala mapailan sa International Court natapos na ang iyang term. Diyan si Reyes. Pwede siya mapailan. Yes. Nakabati ko kay na sa isa ka Manila News nga nag-comment siya to. Ngati si Saddam Hussein gani, gin-try man, no? Ang kaso ni Saddam Hussein niya, sang 2005, hindi to ya International Court, Special Court to ya, military, Iraqi, Special Court, nga nag-try sa kay Saddam Hussein. Kagang sentensya sa iya bitay. So, on December 30, 2006, si Saddam Hussein, presidente sang Iraq, gin bitay. So, ini siya ya, International Court ini siya, nga gin define ini sang 2011. Action by? Okay. So, if in case gid man attorney nga hindi siya bimagdaog sa pagka-senador,
ano kadako ang tsansa gid nga ma-convict si Duterte attorney man? Di, bisan pa senador siya, Action Bray, siling naton, makontinue ang trial. Pero ini nga trial, base nga ma-focus na lang during his term kag pag-withdraw sang Philippine government sa ini tawag nga Rome Statute, no? So sa sinang nga punto, ini nga mga krimene during the time beginning June 30, 2016 until nag-withdraw kita sang March 2019, itry ina siya. Kag ang pamangkot ayhan mga convict si President Digong. Yes. Depende na ina sa ebidensya. Nga kung klaro nga may extrajudicial killing upon the order of the President, because ang mga statement ni President Digong pwede na nila magamit sa International Court na magsiling, kita nyo, siya pa nag-siling nga papatayin nyo yan. Amo ng statement termin ni President Digong. May statement na siya mayaran na ang mga testigo pagid. Action Bray, nga makapamatuod gid nga ang pagpatay sa mga extrajudicial killings ni nga nagakalatabo was upon the order of the President. Pwede siya makonvict. Action Bray? Okay, kiti aside from statement, maybe may ara ginaya sang direktiba nga written attorney, ano, while Tagalog kakita abi, no? Pa dito sa mga sa PNP kagiban pa nga mga departamento sa gobyerno. Kay Balo ka Action Bray, matapos na niya ang terms ng presidente, posibilidad may mga testigo na niya nga manghisog, no? Especially ara sa aton nga militarya na magsiling na siyempre sakya naman isang bago nga mga politiko against sa kay President Digong, kag mangita na sila sang mga testigo na magpamatuod nga ato ang isa ka kiling, isa, duwa, tatlo was upon the order of the President. May maskwil na ina siya, Action Bray. That's why amo nang rason man nga si President Digong medyo tahado siya nga kinanglan ang presidente nga updan niya kinahanglan iyagid, no? Kasi ang masadya pagit ni Action Bray, kumo nagdalagan siya senador, kumo senador na siya subong, the possibility is mangin Senate President siya. Kasi kung mag-Senate President siya, ang matabo sinada, in case of vacancy in the office of the Vice President, pwede siya makasaka pa as Vice President, pwede siya kapungko. Because under the Constitution, Article 7, nakabutang gida, nga in case of vacancy in the office of the Vice President, ang Senate President, ang mga magatalos. Kasi kung Vice President siya, ang next nga pamangkot is, ang dason nga pamangkot is the Vice President immune from suit? Yes. Di ang guaya sinada, ginatanaw sang iban, nga bisan sa Vice President, immune from suit. It's not only the President, but also, this will also apply ang immunity, including sa Vice President. Ang iban nga mga abogado, gasiling man nga hindi na siya immune from suit, but there are also others na immune siya from suit. Pero inaiya, sa lokal lang na iya nga mga kaso. Okay. Pero kung mag-international court, Action Bray, kung bisan presidente ka, wala ka sang immunity. Kung vice president ka, wala ka man sang immunity. Kaya i-try ka na, basta krimen mo nga na committer is a crime against humanity. Action Bray? Sa International Criminal Court, at least tonight, intindihan ginaton masyado, ano? Kaya ang pag-assume sang halos kalabanan, once nga presidente ka, may immunity kagad for a local case lang, international niya. Pero attorney, assuming abi ano, kung taman ni presidente, taman ni galikiti amo ni subong ginapangatubang niya, assuming labi mag-guilty siya, mahatagan sang verdict nga guilty siya, din siya prisuhon, attorney man? Diri sa aton or priso na siya, yes. Sa yes. Ara na ka ang international court amo na siya ang magadeterminar kung di na siya prisuhon. Balo ka ato ang kaso ni Saddam Hussein, if you will recall, Iraqi kwanto ya, special court ang nag-convict siya, military court. Ang kaso ni Milosevic sa Yugoslavia, if you will recall, sang sa naglaptan ni ang Yugoslavia, ato si Milosevic nga anay presidente, no? Na kwanto siya, na-convict man to siya. Incidentally, gina-trial siya. Why pa ang conviction niya, napatay siya
sa sulod sa prisuhan. Mhm. Oo. Atong ginatawag nga Nuremberg trial sa 1948, no? 46-48. Iya to ya sang Second World War. International Court naman na siya. Bali, war crimes to ya. Nga na-convict to ya, perti kadamo, mga tao ni Hitler sa 1948. Aha. So, amo ina ang kwan, iniya ang International Court of Justice siya. Aha. Ini siya, if you will recall si Presidente sang Panama, Aha. si Manuel Noriega, ang iya to na sala ya, nakakomiter siya sang krimen sa Amerika. Okay. Although Mhm. he was the President of Panama, Mhm. pero ang iya nga na komiter nga sala, Sa piyak. inang sala against Amerika kay siya to ang padala sa mga druga, no? Ang druga nagasulod sa Amerika. Mhm. So gin-extradite to siya. Gindala to siya sa Amerika dito na si Panamanian President Noriega, Manuel Noriega, gin-try sa Amerika. Aha. Hindi siya ganit to tiya tani maglakad sa Amerika. Gin-invade sa Amerika ang Panama, if you will recall, in 1989. Aha. Gin-invade sa Amerika ang Panama. So si Noriega nanago sa Vatican nga kwan nga panawag bala sina inang embassy. Aha. Sa Vatican embassy siya sang mismo sa iya country nga sa Panama. Mhm. Ginkuha siya sang kano. He was extradited to America. He was tried in America. Mhm. Ganyan makita nga ang Amerika galiya kung makasala kaya drug trafficking abi nga ipadala mo to ya ang mga droga, Mhm. you will be tried under American law. Aha. So gin-try to siya, incidentally, ara siya sa prisuhan, napatay to si Manuel Noriega nga presidente sa Panama. Asin right? Aha. At least, attorney, tonight, intindihan nato na mat-amat regarding sini, kay ti mismo sila nagapanindugan sa mga jurisdiction nga ini, pero ti, ang coverage gali sa nga crimes dito sa way pa naka-withdraw ang Pilipinas sa ICC. Ano? Anyways, attorney, next time o galing, matawag kami liwat sa dugang kay sigurado ta malawig pa niyang mga kaangay sining investigation para mas magdugang pagidang hibalo sa aton sining mga tagpalamati. Attorney, salamat sa imong mga serbisyo. Mayong gabi kang mabuhay ka, attorney. God bless. Amayong gabi, Action Breaker sa tanan. Salamat, kid. Yes, attorney. Objective, balanced discussion. Firing line. Kanami pamati ano. Suliton ko lang gamay gid lang nga recap ano. Hambal sa Malacañang, wala sang jurisdiksyon si ICC nga mag-imbestigar kay Duterte kay nagkalas na kita. Kumbaga nagdistansya na kita sining ICC. But suno kay Attorney Jomax Ortiz makaksyon ang mga tuig kag bulan nga dira nahitabo ang crime or crimes against humanity before pa naman kita nga naglaya sinang ICC March 2019, amo tuya ang ginaimbestigahan. Action firing line. Ti sulod sa gihapon no? Baw, grabe, no? So ti atong pamangkot kon senador ka na anong mabulig, ti wala sang may mabulig, no? Way sang may mabulig kon senador ka na kay padayon ang investigation. Kon magsaka gid man siya vice presidente kabala kasubong. Ang duda sa publiko nga basi sumaka dumaog si Duterte senador, ma-Senate president siya, si Sara Duterte karon ang vice presidente or dumaog man si BBM presidente, base may ara sa magkahinabo da mga disqualification. Action firing line. Ito padayon, gini mo, ining disqualification subong nga ginfile kay Bongbong Marcos sa Comelec. Kung dumaog ni siya, kag makapungko presidente, padayon hala pangitaan, giniya gusot sa mga nakainkwentro subong. Action firing line. So kung hinali man nga sumaka, Vice Presidente, si Presidente Rodrigo Duterte, wala siya sang ginatawag nga immunity. More man ang most likely, pag kung presidente man siya, kay ang nasambit nga case, hindi ya kay sa pungsod Pilipinas lang, kundi dito sa International Criminal Court, kaya mismo, kita intindihan ta. Action firing line. Conviction, inahulat-tulaton ta, kung mara gidman. Kung ma-convict siya, ma-verdict siya sa ini nga kaso, matagaan verdict, abi nga guilty, gid siya beyond reasonable doubt, kag final and executory, abi, ang pamangkot din siya prisuhon. Di prisuhon, kaya mo pamanaugan kanaya sa mga arrest dira abi, no? Ang pamangkot din sa prisuhon. Ina ang hindi pa masabat naton kay mga determinar dira amo pa ang ICC.
kung diin siya dalon nga prisuhan. Action firing line. Ina mga pananawan na ato na, pero ti luoy man kita presidente tama na mo, no? Presidente tama na sa Pilipinas, galing kay ti korte na yang maga-decide sa iya, kay may mga kaso nga gin-file sa iya at ti way tamahimo, bisan gani tupad balay mo pa utod mo pa kung nakasala kag mahatagan verdict sang korte nga nakasala siya, mano kada maligid-ligid. Action firing line. Bibla kung di batunon mo na iya, ang pinakanami action hands, hindi ka maghimo sala. Amo nang pinaka the best dira. Sige, salamat kay Attorney Joe Max Ortiz sa imo sini nga pagpatag sa aton sini nga pagpangalagad. Action firing line. Kini nga bahin sa aton nga pagpangalagad dulong sa aton sang Zanto. Do not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sini nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYE. May gabi sa mga utod naton nga nakatutok na kaina pa. Rowena Castillo de la Cruz nagamonitor gid sa aton subong salamat gid. Alex Fuentes may gabi. Si Neneng Lisa Pidero sang Mailom Bago City, no? Salamat. Azucena Cabales Orilio sang Barangay 35, Diding Alojamiento, Idilaw sang Victorias with Nana Isabel, Cherlench Arnaiz, Nerwin Sakmar, Milili Oligo sa Bani Cave Magkaksyon, Ana Sinuro, Manjo Arnijo, Araman si Christine Minies Villalubos sa DSB, Elvera Hilugo sang Charito Heights, Granada, God bless, thank you good. Barayuga Ray, nagamonitor man sa Barangay Pandanon, si Athea Kim Iriman, Manelia Obrique Zaiko, salamat gid. Florencia Villacampa sa La Union, si Jonilo Norbe, salamat gid sa pagmonitor, no? Jutay na lang pala tyon nagsumbray kay ang iban nahadlok naman. Milili Oligo, thank you gid. Lilia Taton, nagamonitor man sa Gardenville, stay safe, salamat. Yvonne Boucher, thank you gid. Nida Biliute Olarte, salamat. Milili Oligo, ginagreet niya Star Mio Jelagdon, or Vanessa Star Mio, Jinky Dayalagdon, Noel Amar, kag Alex Montesa. Robert Roma, Monay Stewarts, naga-monitor man. God bless madrasin niya. Sige, balikan ko karon kamo dugay kay i-check naton kung ano gibla ang pagsulundan sa mga kabataan ta nga makalagaw o kung hindi. Kay mga may pag-ubag-ubag, may pagbag-ubag o subong, no? Sining alert level number 2 dito sa Metro Manila, and I guess base dalahig man kita diri project na ton karon. La 7:41 paki-share lang sa aton sining live. Me, Casey Montero, best back sa COVID, magpapahuna na para sigurado na. Hi! Hi! This is Waki Iray. Rest back sa COVID? Naku po, magpabakuna na para sigurado ka! Ha? Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya
sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga sa sulod sang 5 kadekada. Humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa Ilod sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Connie po, naging manager, sila ni Anggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the students of Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung domain na naman-amat ang sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ng Aksyon Radio Bacolod. No? Kag baptism of fire to my part because the year na nagsulod ko, ito ko nagdamo din po dito at that time. No, po ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagkatapos din nagtamo dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro
Gaang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika, Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ. Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpalamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Action Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon ng ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ang ato ginagawing responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, para nga mahimo na ito we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Action Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhi. No? So, kami, dire sa Action Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat kay balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kon kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684 Wala ko sa respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagino, no? Nakakatagpak na! Tuto, sobra ka na! Sobra ng bakbak mo! Sobrahan man! Hoy, isa nagapakaon ka sa amon? Humalin sa mga drama nga magkatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diri tanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong yung relevant gakatabo subong ang panahon. Jack balaan could be you, could be other people. Kag sa atong kasilingan makita mo ang iyang karakter. Kag ina siya magsinika nga Jack balaan virador aran sila sa palibot naton. So we create this story out of these stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod nga palabot ang pagpasalamat
sa mga tagpalamati nga padayon kinagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARV Number 1. Ato mo lang 500 pesos po lahat. Kag manawag lang station sa imo. Salamat din sa Action Radio. Ari na ginapangita ko ng tambyulo sa inyo kay ginapot ko o tuwini. Preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi wala na durog gamwa. sa anniversary sa ARV Number 1. Magpamati lang, base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sang Aksyon Radyo Bacolod sa anniversary sa ARV. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agod makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Aksyon Radio Number 1. Pila sa mga nagapatimaan nga nagababilin nga numero 1 ang Aksyon Radyo Bacolod. Amo ang mga kadalagan nga nabaton sang istasyon sang tuig 2020 tubtob 2021. Number 1. Kilala ang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod bilang number 1 AM radio station sa pinakauli nga survey sang Nielsen nga nakakuha sang dominante nga radio station share. Aksyon Radio Bacolod Number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagbaton man sang pagpasidungog gikan sa Bilib Awards sang University of St. Lasal Bacolod ang Aksyon Radio Bacolod. Here are the nominees for AM Radio of the Year. Aksyon Radio, Bombo Radio, DYHB Tatak RMN, and the winner, Aksyon Radio. Bilang AM Radio Station of the Year. I would like to thank University of St. Lasal Communication Department for this recognition. This recognition simply means that Aksyon Radio Bacolod matters to the general public and been able to effectively serve the listening public through on-air and online. This recognition will be our inspiration to consistently do our best. Ginkilala man ang Aksyon Radyo Bacolod bangod sang kontribusyon sang istasyon sa kampanya sang gobyerno agud mapungga ng pagsulod sang Asian Swine Flu sa isla sang Negros. Humalinsad to tubtob subong, naghakot ang Aksyon Radio Bacolod sang pagpasidungog. Kalakip na ang tingog kag Handurawan Awards kung sa diin ginpasidunggan ang pila ka mga programa kag tagbalita sa Aksyon Radio Bacolod. Icon sa akong ihibalo, isa ka tao nga ginarespeto, ginakilala, kag ihimplo sa kabilugan ng mga broadcaster. Wala man ko kasi nga tawag ako nga icon of the year na perfecto ako. Pero gina-maintain ko ang status. Na-maintain ang status nga kinahanglan na ang gawin mo mangin sulundon sa iban. Hindi ka bala putos sa kanginan,
Amo na ko ng issue lang. Kag hindi ka mag-ingkas ng mga nagkakatabo nga binayluanay, atakihay sa radyo. Kung ginatawag ka nga icon ng buot silingon, sulundon ka. Kag bangod sulundon ka, ikaw ang magpakita sang ihimplok sa kabukusan sang mga tago-ragwag. Ang tanan maayo man, sa bilog nga maragwagan, tanan ng mga telebisyon, okay man. Pero kung deklarar ka nga icon, kinanglan tindugan mo na. Bangod sang ginapangatubang nga pandemya nang inhangkat para sa DYEZ, Aksyon Radyo Bacolod ang pagpangalagad sa kahanginan. Apang, ini ang nangin kahigayunan nga mas mapasangkad pa ang pagdalasang balita pinaagi sa online. Hi, my name is Matt Mayo. We listen on Facebook, Mabuhay, Action Radio Bacolod. Bisan malayo kami, makatanaw kami through Facebook sa mga updates, sa mga new updates, sa mga balita dira, sa mga nagakalatabo. Kag happy 52nd anniversary Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Bacolod. Aktibo ang Aksyon Radio Bacolod sa online, ilabi na sa live streaming sa mga news and public affairs program kag drama. Sa karon, ang Facebook followers ang istasyon ang nagdangat na sa masubra 600,000. Ini nagapatimaan nga sa piyak sang kabudlayan. Nagapabilin nga numero 1 ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa publiko. Karon, ang inasaulog sa DYEZ Action Radio Bacolod ay ka-52 katuig nga madelagon nga pagwaragwag sa kahanginan. Amon ginapasalig nga amon panindugan ang panindugan sa paghatag sang patas, garantisado kag matudtuod nga serbisyo publiko sa diin ka man nga bahin sa kalibutan. Salig kamo mga kaaksyon namon nga mga tagpalamati, nga kamo ang sentro sa namon nga serbisyo. Kag kami sa Action Radio Bacolod ang bahala sa pagdala sa mga balita kag kalingawan, subong kag sa masunod pa nga 52 katuig. DYEZ Aksyon Radio sa Ini ang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod, ang nagapanindugan sa kamatuoran para sa sanyog sang Pilipinas. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. DYEZ Aksyon Radio sa 684. Nakasunod ako sa DYEZ sang ini ang nag-shift halin sa music station kag nag news and public affairs na iyas nga format. Amo to nga panahon gid gadamo sa mga kudita. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po dito may kumakaat na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwat nga na-trap dito or na-trap dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season. Manamyo kita naibla sa mga utod naton, preparar ang inyong mga cellphones dira kay mga hatag kudugay-dugay sang 500 pesos. Pero dali gid lang halin sa kay 1813. Good evening Action Bray. Example B, mayara sang nag-positive sa drugs. Ano ang matabo i-disqualify? Dito man sang Comelec or base mabutang lang sa Nevermind. Salamat gid ba? Sige, salamat gid. Pamangkot na abi. Oo. Halin naman sa kay 1655. Good evening Action Bray. Damo pagid sang tig-abagol nga mga tuturan ta nga hindi gid magpabakuna. Tig-abagol pagid. Action firing line. Halin sa kay 3979, good evening Subray, monitor gid ko adlaw kagabi. Maricel Purano 30 sang Moises Padilla. Salamat gid ra sa inyo. Action Bray, ask lang ko ang boreal sang miga ko 2 years na wala pa kaabot kag nagapanagtag sila
number mga 1 o'clock ti ano ang iya himuon. Mangayo lang siya advice kung ano ang himuon niya SSS ang bago Action Bri. Do na takol ni nga issue ni Action Rex kantong sang ligad nga adlaw mo, no? Nami paginitani kon ma-interview tani bala ang kwan ang babayi nga ining miga mo para nga matawgan tang SSS no? Kag mapamangkot taman sila kung anong sistema, ano? Sige, i-process ta ni Abi kung anong mabulig ta sini bisan gamay lang. Action firing line. Dili ta magpromisa kay i-try lang naton. Mga Bex of Bride daw kabudlay man ang guro nga sa imo ka panimalay nakasala sa piyak balay kaya husgahan ano ni husayon. Tsakto ng imo no. Galing kiti amo na nga ni member kita sang International Criminal Court, no? Sang natabo ang mga kaso under sa Duterte administration. Kay kung hindi lang member ang Pilipinas sa ICC sang 2011, hindi gina sila magpasilabot diri sa aton. Action firing line. Ato ba lang ginamuno ni Attorney Joe Max Ortiz nga ano to kay na Rome Statute, na muna bla nagpirma kita didto, no? I'm sorry lang, di lang ko sigurado pero amo na kay na nabasahan ko gid. Nagpirma ditong Pilipinas nga maga-intra sining kaangay sini mga kaaksyon, no? Tsakto ka. Rome Statute mga kaaksyon nag-establish ini for core international crimes, genocide, crimes against humanity. Ano gido, no? Crimes against humanity, war crimes kag crime of aggression, no? So may poder si ICC gin mag-imbestigar labi na gin nga may ara sang tagreklamo like sa ilan ni Trillanes, Senador Antonio Trillanes, kag ang mga pamilya sa to nagapati ngang ila sining nga mga nagkalamatay nga himata, biktima gid lamang sang extrajudicial killings kag crimes against humanity. Action firing line. Sige, no? Dali gid lang kay check naton anay si Madam M. Ang Abe, ang aton sining EOC ato kay action na no? Kay Madam Imang kay may mga pamilya ginikanan diri Subong sa syudad sa Bacolod nga naga-question kay kun aton basihan ang alert level number 2, all ages pwede gid makagwa, no? Halin sa bag-ubunag, no? Kung gusto mo nga pagbunag sa bata mo sa ospital daw kung din sinuman nga paltira rikta ka sa mall pwede ka kalagaw, all ages mo. Action firing line. Pero may mga statements subong nga ginapagwa ang National IETF for pabor, no? For pabor lang kung tani sa mga ginikanan nga hindi pagdalon ang mga kabataan sa mga malls. Instead, dira lang sa mga open space area like mga new government center kiti open gid sa iya sa mga like for example saka kato sa mga kampwestuhan sa mga Don Salvador Benedicto, silay, kundi pa rin mga open din nga pwede makadlagan-lagan kabataan niya. Action firing line. Para lang sa security mga kaksyon. Anyway, sige, kon basi alang-alang siguro, no? Na off ya. Off ang cellphone niya. Sige, way kaso, palo ni Santa no? Palo ni Santa kay inang naintindihan taman ilang sitwasyon. Kay basi sako man subong. Pero dali gid lang manghatag ko gali action hands manghatag ko gali sang 500 pesos do malimtan ko pa, no? Do malimtan ko pa. Dalig lang pa introhon ta anay si Action Hendres Polgar sa yada nga intro abe. Sa Pamaswa sa ARB. Temprano nga Pamaswa sa Aksyon Radyo Bacolod sa tanan nga tagpalamati sa syudad sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Ho, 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 ho. Merry Christmas! Salamat gid sa Action Radio. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Number 1! Action firing line. Okay, we have on the line na Yellow. Good evening. Hello, good evening, sir. May gabi. May gabi man. Baka nami isang tingog. Bado bago panyapon, gini mo? Oo, nakapanyapon ka na? Oo, sir. Lapot mo. Anong sudan? Mangusyoso, tadabi?
Isda. Baw, ano nga sa isang isda ina? Gurayan, salmonete, o kon ano? Salmonite. Salmonite. Baw, pagkot ba? Ano mo ginano mo ni ginisugba. Action firing line. Lawag lang pinamalhan ino kanamit sina no. Nang nagalutaw bla sa kamatis bla no nga gapula-pula ang naga-orange bla no ang salmonite no. Sakto man. Tapos medyo makhang-kahang. Baw. Dagin guto man ko sa mo nga sitwasyon. Anyway, sino sa linya tagani? Oo. Sa Nemesya, sir. Anong pangalan? Nemesya Piroy. Piroy. Pilang edad? 37. 37. May bana naman? Single. Single. Wow. Tingnan nga na 37, medyo lampas sa kalendaryo. Dalaga gyapon? Gani man. Ano man inang strict si parents or conservative o ano nga sistema? Conservative lang. Ay, wow. Ano tipos ang lalaking ginapangita mo? Talk to Papa. Action firing line. Anong tipos ang lalaking ginapangita mo, Inday? Simple lang. Diyos nun. Hindi guro magpabakuna. Action firing line. Anyways, Inday, salamat. Salamat gid sa pag-monitor sa Action Radio. Taga diin ka gani, ma'am? Taga ano ning imong lugar gani man? Barangay Don Jorge, Hacienda Guba. Hacienda Guba. Bunano. Barangay Don George. Barangay Don George. Sa pagkadamo sa ngalan nga guba gini ngalan sa sinda nyo, pwede man wasak nga guba lang. Action firing line. Anyways, Madam Nemesya, pasalamat nagdaog ka sang 500 pesos Thank you gid sa pag-monitor sa Action Radio. Si sir, thank you. Hula tula talanda may ma-inform sa imo na dang inabalang mga remittance center bla, no? Sang kwarta tapos bakwa mo tong 500. Pero hulaton mo anay nga may mapadala nga name kung sino ang sender, ha? Oo. Okay. Sige, padayon lang sa pag-monitor sa Action Radio. Bukas pa man ang imong apirtahan sa kung sino man nga lalaki ang magtalang para sa imo da. Bukas lang, sir. Buksan kung kinanglan. Amo ginano. Sige, salamat. Congratulations. Si sir, thank you lang, sir. Salamat, Ken. Sige. Sa Pamasqua sa ARB. Sulit ang papremyo sa Action Radio Bacolod. Action Radio number 1. Action firing line. Okay, congratulations. Bo 500 pesos ang ginhatag to sa mga gabi sa aton maukol nga tagpalamati mo na nakasimple. Padala lang mo sang number nyo, kumpleto nga ngalan, edad, address. Kag ko matawgan ka mo, piho na may 500 pesos na. Sige, kwaon ko na sa Action Dale sa Lazar. Kay nami maning balita Action Dale ining dito sa Davao mga kaksyon. May ara sang isa ka custodial facility nga nasudlan sang illegal nga droga. Di nag-age sa drone nila binutang purtig ni mga illegalista mangita ideya. Action firing line. Ari sa Action Dale sa dugang retalye sini mga kaksyon ginadulong sa aton sa D3 Bayo dugang nga proteksyon sa kaugalingon. Action Dale, may gabi. Action Bray, may arasang communication ang Bureau of Jail Management and Penology. 11 address may barangay Handumanan, letter halin sa BJMP Handumanan, address sa Sangguniang Panglungsod Action Bryan nga nagapangabay kung mahimo makabalay or makahimo sang ordinansa ang Sangguniang Panglungsod nga nag-regulate Action Bryan sa pag-usara sang drone, ilabi na sa mga presohan, So, pag dumili sa pag-usara sang drone, 100 meters humalin sa jail facility sa Action Bryan. Ang communication ang ginsulat ni Senior Inspector Ian Carl Niaga, ang jail chief inspector kagang district jail warden man sang BJMP nila sa may Handumanan Action Bryan. Gin-confirm ni Attorney Jairus Dohilio, ang spokesman sang BJMP Region 6, nga tigila gina-encourage Action Bryan ang mga local government unit na pamahimo maka-form dira sang sini nga ordinansa. Kaya ang purpose ni Action Bryan malikawan bala ang kaangay
nga insidente dito sa may Davao City Jail nga sa October 18, 2021 tinagusas ang drone pero na-intercept Action Brian or ditong iba na nga mayara gali isang suspected shabu ang drone. Rason nga ti mga more or less 25 grams ang kapugaton kag nagabalo sang 400,000 pesos Action Brian na. So amo na siya ang pinaka-purpose or bottom line sang communication from BJMP Action Brian na nga ti kumahimo obrahan no sang lokala nga ordinansa para at least may Action Brian sang regulation na 100 meters diri ang ginapangabay Action Brian nga i-prohibit bala ang pag-usar sang drone. Pero kung magbiyan ka niya sa 100 meters, that's legal sa gihapon din kaso gitmana nga maprobahan ini sa third kag final reading Action Brian. According kay Atty. Dehilio, so far diri sa may Western Visayas, wala pa gid Action Brian sa ka-LGU nga nakapasar na sang sining ordinansa kag nagalaop siya nga tani pamatian man sang mga membro sang Konseho Action Brian nga dako gid ang bulig no sa bahin sang BJMP para hindi makasulod ang illegal nga droga. Pero according sa iya, may mga LGUs Action Brian, pipila ka LGUs nga naga-consider man nga obrahan no sang sini nga ordinansa. Aring tingog ni BJMP Region 6 spokesman Atty. Dehilio. Actually, heard for several times ng not only in Davao, no, mga previous nga incidents damo na may mga incidents nga ang pag smuggle sang drugs through drone. Have you heard sang Davao incident? Yes, sir. Yes. May nakuha nga. So that's why we encourage ang aton mga jail wardens, jail managers to seek the intervention of LGUs for the passing sang ordinance to regulate ang pagpalupad sang drone within the vicinity sang jail facilities naton. So ma-avert ang similar incidents sang pag-smuggle sang contrabands inside our jail facilities. Diri sa Western Visayas, attorney, may ordinance na ganyan nga na enact or so far subong wala pa, no. Amo na nga ginakuha naton ang mga jail wardens naton. There are several LGUs naman na gina-consider to give due course ang aton ng mga request. Action Brian ang spokesman sang BJMP Region 6 si Atty. Jairus Dehilio Action Brian. Galing kiti ko kakita kada sa nagalupad lapit na sa BJMP kundi matingala kagig kundi i-monitor din na dayon action deal bisan way sa mga ordinansa no? Yes, that's possible Action Brian since nga di basing ibanda nagapalupad sang drone para may baluan lang diri ang mga security features dira sang facility nga diri gali may alagyan diri mamana di man Action Brian pwede man na. So ang sabayan diri ang BJMP ma-avoid lang ang similar nga incident dito sa may syudad sang Davao Action Brian. Pati ang may palupad nga drone gali may nakatapik or ginskashipan to sang suspected shabu Action Brian nga malikawan no nga makasulod ang illegal nga droga sa presuhan. May mga other day Action Brian sa sulod pagidya sang saging. May raman sang insidente the other day nga ginsulod sa saging ang suspected shabu pero na-intercept sang BJMP Action Brian. May nadumduman ko na gani nga sinulod sa tinai sang manok mo grabe no? May raman na sa sulod sang napkin. May raman na sa sulod sang lubi na bisan nila Action Brian. Pero manabala ang atong sining mga kapulisan ang mga nagatrabaho sa BJMP mga personnel. Stricto sila Action Brian kay kung magsulod dira ang babaeng bisita ti babae man ang nga personal dira ang maga-rikisa sa lalaki man Action Brian kag amo na sila ka stricto to avoid walang bisan na sulod sang presuhan dapat drug-free man ang ining facility Action Brian sa BJMP. Ay sama na makabuli ka dapat ang makauyat sa mga drone nga ini mga authorized person lang unlike before nga bisan sino pwede ka bakal ka magpinalupad Action Deal no? Yes, so Action Brian mo na siyang uso no ang drone especially kung may mga festival kahiwatan aktibidad kasi mabla sa mga millennial uso ni ang drone nga ginatawag ang iba nga nagkakatingala ano nang kalupad-lupad sa babaw man ano ni UFO hindi mo lang ang mga reaction Action Brian pero bangod sa high-tech na subong technology may mga new invention na sining camera
para magkuha sang footage or aerial shot kung bala Action Brian. So matapusin Action Brian, bisan si Doman nga membro sa unang panglungsod, pwede niya maka-offer sang ordinansa na ginapangabay sa BGMP kung nila sinipatunon or welcome ang ining recommendation. Pero normally Action Brian kung sino darang nag-augat sang Committee on Police Matters on Security, dirati siya na usually ang nag-sponsor or nag-auto. Pero so far, wala pa man na feedback sa sangguniang panglungsod sa any member kung bala interesado silang sundon or maghimo sang layi na nag-prohibit sa pag-operate sang drone 100 meters sumalin sa jail facilities, Action Brian. Ako I believe nga kung magbakal sang drone action Dale, dapat kwaan sang background anhon mo ni para sa ano mo ni may negosyo kada nga mga studio kada kasal ga naga-cater kabi sa mga pang picture, photography, dapat amoning pabaligyaan lang para sa ilang negosyo, pero inang do ka walk-in lang abi nga do ka bakal ka lang niya labas sa merkado, dapat hindi pagbaligyaan aksyon del ilakip ni dapat sa ordinansa kung makahimo gid man. Normally Action Brian, like sa Mascara Festival diri bala sa aton sang una, usually kung during highlights, ginadirian na ang pag-usap sang drone mo kung wala sa mga nagakaigo nga permit. Kaya iba niliti for security reasons man, seguridad ang paghambalanti, isa na sa mga ginahimo sang LGU Action Brian. Pero muna nga ka rin, ito bang balita dito sa may Davao City, ang hometown sang presidente, kasi muna bala, mayula kayo na intercept Action Brian, kasi mablang 400,000 nga balaw sang droga, dito ka tako gid, no? Nga ang market value sang na-confiscate nga illegal nga droga. Action Brian, muning report nga madulas ang patrol subong Sabado sang gabi action dito sa Lazar Action sa din kaman sa Pinas, labuton nga sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Ang mga balita ng Action Dale Salazar dulong sa aton sa D3 Bayo dugang proteksyon sa kaugalingon. Mayo ginangatika nga dapat ikwan ini ihatagan sa nagakaigo nga kwan na ordinansa kag dapat ilakip dira kon magbakal sang drone mga kaksyon ang isa ka tawo may ara sang negosyo santo no sa iya sining pagbakal sang drone kay ang iban dira bisan sin-o na lang inablang kwartahan bla gusto lang niya magbakal-bakal ka magpinalupad ang iban dira bisa ang luyag lang bala nga mag himo-himo lang sa pagpulupalupad kati kung kaisa matingala kita kag hindi man useful bla nga magamit gid sa insyakto. Action Firing Line. Actually subong daw na prohibit na gid man ni gani, goro feeling ko lang mo kay daw talagsa na lang ko kita unlike before sa pag-uso sining nga kung isa kibot ka lang sa Bacolod di may nagalupad sa babaw da ho, no? May galupad dira kag tingala kita kagahod pa ni dan grabe nga uwang, no? Sini mga kaaksyon kag ginagamit pa ng iban sang ligad to sa inang natakdan ka bomba sa ibang nga pungsod. Action Firing Line. So dito ginabantayan na ning pagpalupad sang sahi nga butang mga kaaksyon. Action Firing Line. Sige, pagbalik naton karon dugay-dugay, ipaplastar ta sa inyo kung ano ang mga pagsulundan sa gusto magpaliwa-liwa na dito sa Mambukal kag ang mga pagsulundan sa mga utod ta nga gusto magbiyahe padulong sa Oriental Negros kag Cebu mga kaaksyon. Action Firing Line. Karon na iplastar ta sa aton pagbalik pero ini nga bahin sa aton nga pagpangalaga ginadulong gid sa aton sa Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi ginagamat-amat ko man saka ang tubig. Actually, ikaw po ito. Medyo mataas ka ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang ka factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang tila ka mga action tips nga dapat mo may baluan
karon nga panahon sang tigpululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para maligawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para Maayong gabi lang kay Jinky Dayalagdon, Naxon Bray, Axondale, and J, Mr. B-Boy Villasor, Star Mayo, Doc Matt Mayo, Noel Amar, Alex Armontesa, Milili Oligo, Lily King, Raymar Swato Imperial, si Paumar Ulap Alma Oligon, and all my family sa DSB naga-monitor. Thank you, Gid. Ana Sinoro, ha, Bohemio, Gid sa Action Bray. Anong Bohemio man? Do bag-ulong ko kabate. Romila O. Kalinas, good evening, Action Brian. Monitor gid kami sa tanan nga programa sa Action Radio kay malingaw kagin. Patamyaw ko lang Manong Francisco Sigondino nga nagapamati gid subong sa programa ta ba kada gabi gid kuno ho. Si Rochelle Fulgencio Susana Araman sa DSB Pandanon. Si Virgil Pinda, si Nanay Virgie, salamat gid nagatamyaw sa kay Thelma Igiko, no? Lydia Bibing, Jennifer Cagrosita Villaruel sa Purok Paho gapamati gid subong, na? Sige, salamat, God bless man. Elizabeth Malaka Gamala nagapanamyaw man, greet my advance happy 72nd birthday November 21 my elder brother Armando Malaka. Wow, God bless, more birthdays to come. 72 kinananay naman na buwas da. Si Baby Gregorio Yulo nagamonitor man sa poblasyon DSB. Joseph Pacifico, salamat kid sa San Enrique. Felize Bensula, Munay Stewards Araman. Sige, mabalik ko karon sa iba na, no? Las 8:23. Ang element Agapasimbangwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita
Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsag anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdahin na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalat at palangga. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga nagahatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwalagwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod
sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sa mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla San Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Combroad Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapok ang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sagsang ang mga kahilangan. Responsable at ang balita, pagdahil na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon ngadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian. Do not just throw away questions and statements. Kasman ang aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nilsing nga kakuha
Manamyaw kita na sa mga utod naton nga naga-monitor sa sini nga mga tiniyon makaksyon, ano? Ang mga Biligorio family dira sa may poblasyon DSB. Salamat gid si Tatay Dolfo, no? Kag si Nanay Jutay naga-monitor sa aton sini nga pagpangalagad. Kag si Nanay Virgil Pinda, salamat gid sa pag-monitor. Star Mayo Aramana nagalantaw sa aton. Happy weekend everyone from Minnesota State mga kaksyon, ano? Silveria de la Cruz, naga-monitor man. Gusto ko mabalaan ang biyahe Manila to Bacolod. Do sige na subong mo eroplano. Oo, ara na ang biyahe sa Manila to Bacolod. Una pa ni sila gani mo sang sa diri sa Cebu to Bacolod kag Oriental Negros to Bacolod. Ariyo kay suno kay na kay Attorney Ray Frando Diaz II mga kaksyon nga pwede na maka biyahe or in fact nag-umpisa today ang biyahe sang Valyacar Transit mga kaksyon. The only transportation diri sa aton sa Bacolod kag Negros Occidental nga maka-travel ka sa Madasig going to Oriental Negros or Cebu Province mga kaksyon. Subong adlaw nag-umpisa na ang biyahe nila, limited nga trips gid lamang pero ara na nag-umpisa na gid. Nagpahanugot diri ang provincial government based man sa National IATF. So ang Negros kag ang Region 7 kag Region 6 napaidalom na kita mo sa alert level number 2 kag medyo nubo-nubo na gid ang classification sang aton nga sitwasyon subong. Ang imo gid lamang nga dalon mga kaksyon sa pagbiyahe amo ang imo sini nga vaccination card nan. Dapat fully vaccinated kagid kay hindi ka pwede nga way ka na bakunahan. Oo, kag ang ispas gid amo nang kinanglan man, no? Kung wala kagid kaagi bakuna, bit-biton mo gid ang negatibo nga result sang RT-PCR test. Amo na ang requirements nga dapat nimo i-provide before ka magbiyahe. Ang pagbiyahe mo point to point ini siya. Meaning, once nga halin ikaw diri sa Bacolod, why na lagaw-lagaw pa. Kung din ka magpuli, dito puli kabi sa Dumaguete, dito kagid manaog. Puli ka sa may Malabay sa mga Mabinay, dira ka manaog. Ang aton nga mga Valyacar Transit, ang mga series buses naton, hindi sila pwede maka drop by o kung din pa manghapit-hapit or hindi sila pwede ka pulot pasahero sa dalan. Kung taga Bago City ka nga makadto ka sa Dumaguete, kadto ka gidiya sa sa terminal. Kaya hindi ka pwede kabantay da skilid lang kag magpara. Amo na yung pagsulundan. The same man ini sa mga nagabiyahe padulong dito sa piyak nga isla sang Cebu, mga kaksyon. Why na sang quarantine pa pag-abot sa una magpuli ka di may gina-quarantine ka pa pila ka days, subong why na. Rikta ka pa uli ispuloy anyo provided nga may ara kagidya sang card nga bakunado ka na or negatibo nga resulta sang RT-PCR test. Di daw ka okay naman na, no? Mo sila amat-amat lang para ang iba naton nga mga utod makapauli kay nga sa nag-umpisa si COVID-19 damo pagidyagapon blang way kapauli gid, no? Sa ila sinitag sa tagsa ka mga lugar mga kaksyon. Ari si Diaz, oh. Protocol for land transportation nga ma-open na sa region, bisan sa Oriental, all involving Region 7 na sila, no? So pwede na, sugod na sila today. Subo nga adlaw. Pila ka bases? Na to, pila ka trips, no? 3 ka trips ang Cebu, via Mabinay, Cebu via San Carlos, Amoman, and then Dumaguete to Dua. No? So muna ito nga napuluan sa pang trips based on the request pa na. Kaya mong yapon sir, 50% na sir capacity nila? No, 70% ang ilang configuration sa ilang bus. And then muna ng point to point lang ta, ang may harap mo kita RT-PCR test o kung vaccination card. Okay. Amo na kaksyon ang palayag ni Atty. Ray Frando Diaz II na Provincial Administrator. Di pwede na, medyo kalululigwa na gid sa aton sining sitwasyon kon biyahe ang pagahambalan.
Ari man ang isa ka balita kundi daw nami na gid man maglagaw-lagaw. In fact, diri sa aton nagdugay naman nagbukas ang aton nga mga resorts diri mo, mga Sipalay, Punta Taytay, din pa diri mga Escalante, dira Cadiz, Sagay, San Carlos bukas na dugay na ang mga beaches nato makaksyon. Pero ining Mambukal Mountain Resort makaksyon wala pa gid ni siya nabuksan. Isa sa rason kung nga wala nabuksan, bangod ginhimo ini nga quarantine facility sa mga nagpositibo sa COVID-19 sang provincial government. Kaya nagauyat sa Mambukal din diya kay Morsya kundi Mambukal sakop sa Morsya. Provincial government ang nagauyat dira sa Mambukal. So sirado ini siya halin sa nagligad pa nga tuig. Now, karon kay naghalog-halog na kag nagjutay na gid man ang numero sa mga nagpositibo sa COVID-19. According to Attorney Rayfrando Diaz II, Disyembre 1 magabukas ang Mambukal kabay pa nga di madugangan ang mag-quarantine dira kay subong may 5 pa da nga nagapabilin subong, no? May 5 pa. So nagalaom siya nga hindi na madugangan. Ano ang requirements man nga makasulod ka sa Mambukal? Hindi basta-basta nga magkadto ka lang to anytime of the day kag magsulod or walk-in nga ginatawag. Maagi ka mo anay sa booking process. Kadto ka mo dira sa may Capitol Lagon, aradang opisina sa Mambukal kag magpabook ka mo ahead of time para masulod ngalan nyo to kag tagaan ka mo sang priority card da guro nga ti kuan kamo inang nakapabok na kamo. And ginatingwaan man subo nga pwede ka mo makapabok via online man, no? Para inang tawag naton bla ang online mga kaksyon, hindi na kamo magpadulong pa dira sa Capitol Lagon kundi sa online na lang kamo magparehistro. So anong kinahanglanon? Vaccination card yapon. Dapat na bakunahan kagid, no? Nga magkadto sa Mambukal. Nalipat lang ta mag-question kay na how about sa mga kabataan? Kung magambal kita vaccination card ang need dira. Way gid labot kabataan ni kay mga kabataan ta way pa bakunahan mo. Para lang sa dulo-dalag ko. Initanan open na from Negros Occidental, Bacolod or other provinces. Pwede na din makakadto. Dapat mapabook agad ahead of time para sigurado ang imo sini nga paglagaw. Okay, timat amat na nga nagabukas-bukas ang aton sini nga mga tourist attraction diri sa probinsya sang Negros Occidental. Alabi na gid kun bakunado kado kahapos na gid mga kaksyon. Sige, ang iningabayan sa aton sa nga pagpangalagad ginadulong gid sa aton mga kaksyon sang Blue Turn Up lang. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas ng stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para langin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data.
Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat ko man saka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para maligawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang husto ang pagkaon para maligawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Ligawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga ni nawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Today, DOH is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic.
Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sagsang anong nakahintangan, responsable na pagbalita, kagaya niya na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin, 1 oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo kahapon subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Kami diya kay daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema, ginatagaan niya isang solusyon. Kapin pa sa kinalaman sa among mga pamilya. Tanan kami dialos, pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, kaya ibang damo na dulanog dramo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sa sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action Radio Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sining nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas ng stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace Manay natabo dito sa Dumaguete mga kaksyon, no? Isa ka lalaki kagang iya sini karabaw nga ginaarado dungan nga napatay. Matapos nga nagsangit action hands ang iya arado sa kuryente nga ginlubong. Kumbaga ang kuryente ginlubong sa duta nga may ara sang elektrisidad gidya may kuryente gidya ang linya no. So sumangit tong arado niya, tinakuryente siya, tiyang karbaw na dalasa man patay gid sila nga duwas kampuhan no. Action firing line. Ay, grabe, no? Diri sa Bacolod, sini nga gabi lang, may ara sang tawo nga nadalasa sang salakyan, may lang kindigid tuman, kay while nga nagalakat siya sa dalan, ginatake sang kuyap, ti dito siya nagpadulong sa may salakyan, pilason, ara subong sa hospital. Action firing line. While nakita oras sa aton, sini nga pagpangalagad, standby karon sa Action Night Patrol with Action Eric Magbanwa, mga kaksyon. Ini naman sa Action Brian Mordena, pasalamat gid, maghilibati kita Lunes sa among yapon nga istasyon kag oras. Mga kaaksyon sa din kaman sa Pinas, labuton ka sa amon sinibalita kag serbisyo, sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Good night. God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.